Madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Uyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 55 minutos nang nakaligad sa taknang alas 4 sang aga. Maing aga Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, rehiyon sa Western Visayas, kagkung sa dinman nga bahin sang kalibutan na. Welcome sa itong palatutunan na Bombo Reports first edition. Subong aga sang Domingo, ang inyong makaupod si Bombo Franz Andrew Burgos. Mag-up din ay kita tubtubtak na alis sa isang sininga aga. Kakita man ang pag-updan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Babatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website ng Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang babatian, matanaw pagiging kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please don't forget to click the subscribe button kag ang notification bell kag makita ninyo dara ang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong mga turan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, Pebrero 13, tuig 2022. Kag one more day left, no? Mag-celebrar na kita sang Happy Valentine's Day. Kag sa aton nga mga balita kung sa atong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, areas of concern diri sa Negros Occidental, nagdangat na sa 18 suno mismo sa Comelec. Ginatanaw diri, no, may mga ginakabig diri nga mga areas of concern, no? May pila diri ka mga banwa kag syudad diri sa aton sa Negros Occidental nga ginamasiling bala naton nga areas of immediate concern, no, na si Okon na because sa mga presensya sa nga makawala nga grupong NPA kag ang may ari ba diri nga grave ako na masiling bala grave of areas of grave concern, no, kombinasyon ni na sang pagka-identify sang areas concerned and immediate areas of concern suno mismo sa Comelec, Negros Occidental. Di may pila diri ka mga banwa kangay sa Don Salvador, no, na consider ining areas of concern man Manapla, Silay, Victoria sa Tuboso, Binalbagan kag pila pagid ka mga kasyudaran ang masilingbing makonsiderar nga areas of concern. Nagdugang na subong tiki ang target mismo sa kung saan nagligad itong pagsinapol sang AFP, PNP kag mismong Comelec, may ara pa lang sa 3. Di subong doon nagsaka na mismo sa 18. Kag sa dugang itong balita sa lokal, 15,000 ka mga AstraZeneca COVID-19 vaccines ang wala nagamit kag nagkala-expire lang suno sa mismo sa gobyerno probinsyal. Ginatanaw kag nagapanawagan mismo ang grupo sa mga pharmacists no, kuno nga Community Pharmacists Association of the Philippines nga halong gid mismo ang provincial government kay ang hindi magnubos sa 15,000 ka mga AstraZeneca COVID-19 vaccines ang nagkala-expire na, no, mas ginapunggan mismo sa mga grupo sa pharmacists nga hindi na hinapag-gamiton. Ginahingyo nila ang gobernador nga si Gobernador Bong Lacson nga hindi na napag-gamiton o kon ipaga-dispose na. Kay kanugon kag delikado, no, especially sa public health safety. Kag sa dugam natong balita sa lokal, hotel industry labing napiktuhan sa sininga pandemya suno sa sektor sa nga negosyo. No, ginatalakayon na nakaroon ko pod sa patrol kay Bombo Grizzly Luwaton kag sa pagpakigangot yaman kay Mr. Frank Carbon. No, kay sa nagahilapit nga Valentine's Day, kamusta taman ang presyohan na isang bulak, presyo sa tsokolate, kag mismo ang mga accommodations o kon mga hotel businesses, especially sa mga lodging houses kag mga courts, no, ti subong nga nagahilapit na ang Valentine's Day.
No? So ti lilion ta na karon. Kag sa dugang pag natong mga balita sa balita nasyonal, 400 ka mga Pilipino sa Ukraine ginatutukan sa Department of Foreign Affairs sa posibleng invasion sang Russia sa hindi lang o kung sa madali lang nga inadlaw. Mismo ang Philippine diplomats dito sa Warsaw, Poland, no, ginatinguan to nila nga kigangon sila sa hindi magdubo 400 ka mga Pilipino sa Ukraine nga ginahingyo na nila nga maghingagaw na, no, evacuate dito o kung halin na sa pungsod da Ukraine, no, kay mismo ginapatihan daan nga hindi na magdugay manakop na ang pungsod Russia. Pati mismo ang Philippine Embassy dito sa Warsaw sa Poland ginamonitor ni ang hindi magdubo sa 400 ka mga Filipino nationals nga nag-istar sa Ukraine nga kalabanan dito naga-istar sa Kiev o kon sa capital city, no, kaga isa ina sa most populous city man dito sa pungsod Ukraine nga kalabanan dito damo mga Pilipino. Ginatinguan to mismo sang pungsod naton nga maluwas ang aton tong mga kauturan nga mga Pinoy. Well, hoping dira no nga hindi magdayon, no, ang iningagira kay nga damo-damo gini maapektuhan. Kag sa dugang pag ginatong mga balita sa nasyonal, ginakabing nga super spreader sa COVID-19 ang massive campaign kung hindi matapna suno sa Department of Health. Subong kabalugi kita nga grabe ang eleksyon, no, ang pagpangampanya, pero dapat ang mga local government units no, mismo sa Department of Health sa pagbantayan gid, no, especially sa may mga pagtilipon-tipon dara bala pagpangampanya, no, kay itod nga hindi na malikawan ang pagdugok sa tawo dira. So mismo sa Department of Health dapat magbantay gid. Kay base pa lang, amo naman ang tunaan sang pagsaka sang infeksyon sang COVID-19. No, so mali man sa mga pagpapili dire dinamo ya importante makuha namo ng buot sang tawo, no? Para lang silang personal na ya, wae sang iban, mali na nila kami may kwarta kami ibulong sa galingon namon. Diya mga supporters diya nga pigado, no? Nga wala madabihin na lungong, ma-attend man lang na sila ya. Okay, syempre ikaw ang ilang nga nagustuhan nga pilion, no? Sa pinsar mo ya, ako niya personal, no? So mismo sa Department of Health dapat tutukan gina sa mga local government unit nga magbantay gid, no? Especially sa may mga pagtilipon-tipon dira, ang iba na nagapanago da pro nagabiolate na sa social distancing, no? Pero dapat tutukan gina may mga diri sa Bacolod may task force disiplina kag pila pagidra ka mga dira nga mga nagabantay, especially sa mga nagabiolate sa COVID-19 na restrictions. So dapat tutukan gina, bantayan na kaysa naghilapit ning local campaign, no? Dra mabalaan kung sino ang nagasunod kag kung sino ang salawayon. Kag sa lugar pa nitong mga balita sa international, sa padayon nga pagpamahog sang Russia-Ukraine, nagapabiling nga kalmado sa posibilidad nga pagpangsakop sang Russia. Yang Ukraine mismo yang nga gina-threat sang Russia, suno mismo siling nga sang Ukraine sa mga pumuloy dito, kalma lang ta. Relax lang ta, no? Kay may mga may mga preparasyon man kita. Kung anong gid man in kaso, no? Kung anong gid man ang matabo sa tunga sang Ukraine kag sang Russia, ang Russia to grabe man to ang mga armas sang Russia tong napreparar man. Imagine mo bala para sa imo manami na bala nga sa imo nga portahan mismo plastaran ka na sang hindi magnubo shinmil ka mga military troops from Russia. Sa na balang buot silingon, no? Display of power na ya, abuse of power na. So ang Ukraine, we know naman since ang una ang Ukraine kag ang Russia, grabe ang tension o kanang conflict man nila. But sa nagadugay, ito doon nag-subside man, doon nag-linong man, doon nagtauhay man. Kaya because nga nagapatunga man ang North Atlantic Treaty Organization o kon ang NATO mga kabombo. No, actually ang Russia, no, ang NATO na composed sa pila dra ka mga European countries kag pila ka mga countries pagidira nga masiling bilang nga kung anong matabo, especially one of the members ng NATO nga hilabtan rabi sa ibang nga pungso dira, no, ara sa likod nila nga magbulig, no. So ang Russia, we know naman kung anong Russia, tido ka communist types ng government na iya, no. Kung saan pa bala nadumduman yun na sa una ang ginatawag na nila nga Iron Curtain dira, no, during Cold War. So ang punto dire, hindi na gusto masulit bala, no, kung ano ang mga nagliligad. Amo na lang bali lang nga history repeats itself. Pero hindi na pagpasugtan kay mga organization nga nagapatunga dira. Kag mismo we know naman
Ang Russia mga kabombo, ang Russia may ara man isla mga organization, no? Nga upod dira ang pila ka mga communist countries. Kaangay sang China, dala man na da ang Cuba pagid. No, damo mga kapungsuran nga for example kung ano gid mga magluntad, may ara nga mga mag-back up sa Ukraine. May ara man mismo nga magasuporta ka mag-back up man sa Russia. Let's hope hindi na ini maglala, no? Kay nga grabe ang epekto sini. Kung nadumduman nyo itong World War I, World War II, pila pagig kagyera, no? Nga naglalabay sa ato ng isang millennium, no? Grabe ang effect o kung ang aftermath sang gera. Subong pangadaan nga panahon, super tama na high-tech sang mga weaponry sang kada pungsod, no? So i-take advantage na sang Russia ang pila ka mga nuclear weapons. So magsiling ka nuclear weapons, grabe ng effect ya, no? Wala abot sa tawo, sa palibot, kag sa tanan-tanan. Once isa pa lang ka nuclear, drabing mapalupok, grabe na ang damage yung matugasin na. Amoy na mga nagapangunakag na mga balita kag posible magaluntad sa tang nagapakalaga ng Bombo Report sa first edition. Time check 5 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang agang mga kabombo. Before kita magpadulong sa aton nga balita sa patrol, no, kapod sa Bombo Grace ni Lubaton. Sa kaangot maning mga topic subong, no, we know naman February 13 subong, tibuas February 14 which is Valentine's Day. No, iba na itong mga kuturan, may mga preparasyon especially sa karelasyon, sa magkahagugma, magka-nubyahanay dira, no, o kung sa mag-asawa man dabi, no, may mga preparations na sila for this coming Valentine's Day. But, no, ang mismong syudad sa Bacolod, ari pa kita gyapon sa alert level 3, hindi pa nato mapaktan kung basi after Tuesday, no? Basi magnubong ato yung alert level. But kita nga mga taga Bacolod, no, mismo ang syudad sa Bacolod, pa-remind gina sa aton nga during this Valentine's Day, maghalong lang kita, no? Di kita na ibala pinagusto lang kung anong buhato nato, no? So hagan-hagan ta anay. It's better na lang gid nga kung may date ka mo, kung candle date nang natawag nila, no? Nga ba kung gusto mo mangin romantic pagid, kag isa pa daan dira, no? Makabulik pa na si mo makasave ka, no? Sa mga bulusat, ara ka lang sa sulod sa balay. O bakal ka lang sa mga ingredients mo, pwede mo da nga latuon nga para matsyag mo bingado ka romantic, big type sang ambience mo da sa sulod sa balay nyo, no? Sa asawa mo da, bipod ka mo, no? Mismo pamilya mo da. So, mas mayo na lang yung sulod sa balay na lang yung mag-celebrate for this coming Valentine's Day, no? But unlike sa iba natong mga kulturan, yung gusto gid maglayaw, mismo syudad sa Bacolod ang naga-remind sa aton nga paiway anay. No, hagan-hagan ta anay, no? Even though nga nubutod case naton diri sa syudad sa Bacolod, pero when comes sa mga celebration sa mga amunibik of Valentine's Day, no? Ang mga naanda naton, we know nga nahidlaw gid kada isa sa aton sa mga naanda naton bla, no? Nga kada Valentine's Day gaamot ani gagwa ta, padulong ta sa mga hotels like that, no? Kaon tabi sa mga malahalon tabi nga restaurants nga manamit ang pagkaon, no? So para subong ning sitwasyon, no? May mga advice man ng pila ka mga eksperto sa aton, no? Mapa-medical experts man, kay syempre eksperto man sa financial no? So kung para ka save ka man, edi ano ka lang anay, no? Agan-hagan ka lang. Kung gusto mo kung may kwarta kaya kung may ara-ara ka, so why not, no? But take note lang gid yung mga kabombo, no? Mga kultura nato diri sa Bacolod. Halong nagkikita, no, for this coming Valentine's Day, kaya mismo not only for COVID, no? But also ang mga krimen da bala, no, nga mga posibleng hindi nato maekspektaran sa palibot nato, mga pagpangawat dira, mga pang-hold up dira, no? Kung gusto mo gid maglagaw, iwasan mo lang anay drabi ang mga dumalahalo mo dami nga mga gamit nga ginasuksok mo da, no? Kung gusto mo mangin safe kag malinong matauhay, it's better na lang gid sa sulod na lang sang balay. No, kaya Valentine's Day ara lang na niya. No, mismo yung importante da maayo ang lawas, no? Ayong kaimtangan naton, no? Samtang nag-celebrate kita sang Valentine's Day. And speaking of Valentine's Day, no, checkaron ni naton sa patrol ko po si kay Bombo Grace Lobaton, no? Pila ni ka mga reminders mismo, no? Kag pag tan-aw man mismo sang sektor sang negosyo. Kung kamusta ang lakat sa mga hotel industries diri sa aton syudad sa Bacolod, no? Kaga kung ano nang lakat subong kay for how many years na kita nga hindi normal atong sitwasyon because of COVID-19 pandemic. Sige, checkaron din nato sa patrol. Kaupod si kay Bombo Grace Lobaton. Bombo Grace, good morning. Please come in.
Mama Andrew, good morning live kita subong sa Capital Lagoon, no? Diri sa ato nga probinsya Negros Occidental. Kag subong Mamo Andrew nga aga mag-celebrate na makita no sang isa ka manami nga tiun amo ni ang Santos nga misa. So karon na no 6:30 aton nga igadulong sa aton mga katuran ang aton nga Santos nga misa sa ning nga Domingo. Mamo Andrew, so ang aton sini nga sitwasyon diri sa Lagoon katawhay kanami isang huyop sang hangin kag may mga bituon kita nga makita sa kalangitan no ang aton sa nga trapiko tuka smooth pa man lang mabaano adlaw sa Domingo no kag ang aton mga kauturan mostly nagapahuway gid no kay tama gid ka busy sa sining simana no sa bahin bisang politika no kag ang iban busy naman niya sa ila mga tagsa-tagsa ka mga obra kag ang iba no na meet gid ang deadline mabuan congratulations. Correct gid amo gina no. So Yes. matapos amo na blang bali na blang you call it a day bala ko matapos mong tanan nga mga lubrahon bala bumog Graceland before magbulag ang simana. Yes, Baba Andrew. First, bisa ato ng mga kauturan, malipay ka nga ang isa ka semana, madamo ka sang mga na-achieve, no? Correct. Ang imong mga goal. So, hopefully, no, sa ato mga kauturan nga wala ka meet sang deadline o kung na-meet ang ila sini nga goal, makabawi sa dason nga semana, Baba Andrew, Hindi magpa-stress, hindi Oo. magkasubo. Correct, Baba correct Andrew. gid. Hindi ka gid magpa-stress bala especially kung nagaproblema kabla kung sino i-date mo this coming Valentine's. No, Aha. hindi mo gina pag-problemahan kaya nga may maabot lang na iya. Yes, Mama Andrew. Hindi mo na pagpanamdumon or Correct. pagpabarmahan tuod, hambal mo gani. Kay may mga tikang, no, sa babaw. Bala si Lord, no? No, para nga maka-enjoy ka sa Valentine's Day kung gusto mo maging ma-enjoy. Mama Andrew, hambal mo kagina. Masako ni ang mga lovers kung may katuan sila kag ang mga pamilya. So, Mama Andrew, ang mga single, wala ka palo, malakat mo na sila. Parehas imo. Oo. Wow. Yes. Ano, tiko, for example, ikaw single, anong imo nga mga plans for this Valentine's? So, Bombo Andrew, Bali, Bobo ako- Grace, bali ikaw ang representative sa mga single subong. No, Andrew, para sa ako, no, sa adlaw sang Valentine's Day, Oh, makadto lang ako siguro sa simbahan. okay. No, syempre, ang love nagahalin gid sa aton sa nga creator, no. Spend time danay una siya. Okay. Then, ano ka lang, malagaw ka sa Lagaw. mga hindi crowded bala nga place. Oo. Okay. So, tiyan mo na yung imo nga plans for this Yes. coming Valentine's bilang single. Yes, mamada mo na. Kag syempre, may istorya, no? Istorya. Istorya sa akon sini nga mga pamilya o komunikanan mo. Okay, tiyan mo na da, no? So, tiyan mo ng mga plans sa mga single. Take for example, kung in a relationship na yung Bobo Graceland, ano? Kung in a relationship ti kay subong, wala man ginabawal Andrew, but likawan naton ang pagkadto sa mga crowded places o Oo. kung ang pag enjoy ba lang nga wala ka na sing limits, no? Correct. Amo na sa mga Amo gina. with partners mo Andrew. Pwede ka pa ka-celebrate basta Wow. do ka ano lang Japon, intimate lang Japon bisan nga Oo. may mga mga limitations. Oo. Okay, sige, no? So, ti Bombo Graceland, ting kada isa sa atin, may plano ni mo, no? For this coming Valentine's. But sa buwas Valentine's Day, may mga dress code or kung may mga color coding na ano Bombo Graceland. So, may mga nagasiling to ganing kung red, ng in love, may mga muna bala. Kung puti, kaya ti importante buhi. So, buwas ti anong yung mga preparasyon dira sa mga dress o kung color coding, Bombo Graceland. Color coding. Oo. Mo ba Andrew sa aton nga mga Pinoy ginano? Ga- Matter pala Oo, sa adlaw ga-matter. sang Valentine's Oo, Day. correct. But sa akon, pag gusto ko ano color ba mo Ano Andrew? nga color? Pero kung ikaw papilion, ano nga color ang imo gusto pagasuksokon? Yellow. Yellow. Yes. Yellow. Okay, sige, no? So, ti Everloyal mo Graceland, ano? At amo na, no? So, sa atong mga kauturan, subong ti buwas balang adlaw, may mga color ni Slabong Graceland, ti bantayan, Yes. especially sa mga offices bala.
Kaya mismo ang pila sa atong mga private offices man o kung mga sa government offices, may mga ano na sila do, may mga color coding na sila, no? Di balantayan mo na buwas Bobo Grace din kung sino daang nagasuksok sa itom, nagasuksok sa puti, nagasuksok sa pula, kagang ano patrabi nga color dira ang nagarepresent sang ano mo ni status mo be? Yes, so mo Andrew. So batayan na buwas kay ang iban gani manunlog pa na no. Bahaw nagpula siya, may love life na. Oo. Okay, Ang iban single Japan. Oo. So, sige lang. Oo, no. So time welcome na iya sa aton nga mga kultura nga mga singles, no. So as long as nga it doesn't matter man nagkabong mag-wrestling kung single ka o kung in a relationship ka o kung ano pa ginada, no. As long as nga ga-enjoy kaya everyday, mapa-Valentine's Yes. kung hindi. Yes, so Andrew, ang pinaka-importante gid subong no sa aton sini nga mga kauturan sa aton baby lang tawo, ang self-love mo Oo, Andrew. ba, self-love, okay. Oo. But in speaking of that bala, Bombo Gracelyn, so to subong ara da sa imo nga ginatinugan dira, may isa dira kadako nga hotel. No, so ti kamusta ning nga mga pag-monitor no sa aton nga especially sa MBCCI no, sa pagpanguna man mismo ni Mr. Frank Carbon in related sa mga kay we know naman every Valentine's Day may mga offer na ang mga may mga paano na mo, may magbala sa mga manug-date ang mga hotels na for example, may ma-discount sila for this Valentine's Day, no, Valentine's Day discount. Tapos may mga free dinner, so on and so forth. So Bombo Grace, ni kamusta ning ilan nga mga sitwasyon subong, no? Especially mga lodging houses, dira mga kung saan pa bala yung mga accommodation, ang mga travel and leisure sector sang business Bombo Grace din. No, so kamusta ni ang man o pag-monitor ni Mr. Frank Carbon Bombo Gracetain? So Bombo Andrew, nadumduman ta nga sa duha ka mga tuig no nga nagligad bala ang ining hospitality management nga pakigbahinan sang mga hotels, sang mga pension houses, sang mga lodging house Bombo Andrew, no? Amo gini ang badly hit bala natawag pa sa English, no? Badly hit na igo gid sila sa Correct. tama. Kaya dumduman ta. Madamo kita sa napatian Andrew, especially diri sa syudad sa Bacolod, nga may mga hotels nga nag-close, no? So kasakit, no? Do ara ba lang Ginbayaan man? ginbayaan, eksakto na, Bobo Andrew. So, sini nga tion o pandemic sa gihapon, kay Bombo Andrew, may ara bing nagbalik man no sa pag-operate, but sa naligad 90% siguro Bombo Andrew sa bilog na po sa Pilipinas, so nag-close, so mga 10% na lang ang nag-open, no? Kag sa mga 10% nga nag-open na Bombo Andrew, ang kita hindi gid manami, no? Kanubo kag dako ang epekto sa ekonomiya kay isa sa pinakadako nga revenue Bombo Andrew amo ni ang mga kita bala nga gahalin sa mga hotels, sa mga lodging houses, pension houses Bombo Andrew. So ang aton sining president sa Metro Bacolod Chambers of Commerce and Industry Bombo Andrew nga si Mr. Frank Carbon. So sa February 14 gina-foresee niya nga apisar no sa pila ka tuig man nga nubo ang kita kag hulog gid bala or natupa gid bala sa remalaso no ang mga kita sini sang mga hotels Bombo Andrew sa adlaw sa February 14 makabawi-bawi ni sila no maka double sales siguro Bombo Andrew amo nang ginalantaw. So may mga plans gid sila galiyay no. Well, at least pala Bombo Grace time bisan papaano nga pila na ka tuig nagligad makabawi man sila bla no kang makabangon naman sila liwat Bombo Graceland. Yes, Bombo Andrew, but ang Valentine's Day isa lang man kaadlaw no posible nga makabawi sila tuod but after sina do medyo naman mahinay naman ni Bombo Andrew ang lakat no sang kita nila so sige lang sa gihapon but matter or lang siguro Bombo Andrew magain lang no ang ila sining sales abi o kung maapektuhan lang gamay pagkatapos sa sining Valentine's Day but subong kay
at the end of the tunnel ko, no, there's a light, no? Hambal ni Mr. Frank Carbon, lain niya sang naligal, Bobo Andrew, nga maka-travel ka, you need RT-PCR test mo. So, subong sa mga local, bala nga mga tourists, no, mga gakadto, diri akong galagaw, di wala naman nga pangitaan RT-PCR test, no? Iban, kag, ang iban nga mga countries, doon makasulod na diri sa aton. So, hindi, manggid siya, maapektuhan nga person nagligad nga duwala again nga nag-close gid ang iban nga mga hotels kung makadugang siya Kumo Andrew no bulig sa ton sini nga mga owners no sa mga hotels sa iban pa nga establishments Kumo Andrew nga ginalagawan sang mga partners maglovers abe kag magpamilya Kumo Andrew. Okay, sige no. Well, at least ba we're hoping Bomo Gracelyn nga magbalik nagkikita sa new normal no sa madaling panahon. Kaya ang sa bahay mismo sa Luzon, no? Kasi sa NCR, ito yung gina-target nila gani nga ipapanaubo ng mangin alert level 1 na to sila. So kung anong man to ang desisyon kag ang lakat sa mga COVID-19 cases, maano kita di mo Grace na, diba? Si madalahig man ta di bala, no? Which means nga basi magnubo man naton diri nga COVID-19 alert level status. So kung diri para makabulig-bulig man bala no kaya nga not only for Valentine's Day man lang isla mo Grace may mga travelers man daan nga nagakinanglan sa accommodation no nga pangita man bisan pila naton bi ka mga hotels and lodging houses diri man sa aton nga matiniran be no not only for Valentine's Day lang ang purpose nila but almost every day na isla Bombo Grace naga-operate kag open no sa mga customers nga kung nagakinanglan sang leisure kag mga accommodations Bombo Gracelyn. So, pamatian tabi, no? Ang nung pahayag na rin ni Mr. Frank Carbon, Bombo Gracelyn? Yes, Bombo Andrew, pamatian ta ang pahayag ni Mr. Frank Carbon, ang president sang MBCI. Ang isa sang pinakadako ni revenue na nag-contribute sa ating ekonomiya ang tawag nila na hospitality management. Yes. Ara na lang ang hotels, restaurants, pension houses, no? Meaning that caters to visitors from other provinces, other regions, and even outside the countries. Kaya aman, na dugang ginasla kwarta pasulod sa aton nga ekonomiya diri sa aton probinsya o region. Meaning di atin. Hindi ito kwarta lang na rin sulod ni ginagasto talaga lang. But normally, 90% sa sila kita sini sang accommodation nga kuan or hospitality industries is from outside the contribute. However, tungod sa pandemic, which ang number one naging buhat dito sa atong gobyerno para hindi maglapta, no, madasig ang virus, is to limit anay movement ang tao, especially kung galing ka sa gwa, border control. Oo. Paging limit mo na, ang first one na epektuhan is transport. Pero no barko, at ang land transport. Ang ikadua is ang accommodation ng hotels, no pension houses, lodging houses, etc. So if you ask me today if they're making good, no, they're not making good. Almost 90% of them are closed now. If they're open, it's only 20%, 10 to 20%. Among na, it's very bad. Oo. Okay. So, but now, though, there's a light at the end of the tunnel for them, kay ang local na turista daw di allow na mag-travel na basta vaccinated ka without any more RT-PCR test or antigen. And even foreign tourists from outside the country, pwede nakasulod basta fully vaccinated lang. But that will come little siguro another year or two ang foreign kay the ekonomiya nila to is also down. So, but local tourists, there will we had in 2019 we have 60 million Filipinos domestic tourists na local nagagiyo. Iskan 1/4 na lang sina 20 million na, that's a lot of money na. And turista kung magwa mi dala nga kwarta hindi sa travel. So that's a lot of money para sa transportation, para sa resorts, para sa hospitality or hotels, restaurants, and other areas nga kadto. Sila ang pinaka-badly hit
Ang transportation, kag hotel and restaurant, hospitality management. Tungod kay ang ila customers are kalabanan not on domestic tourists o domestic na bisita, minimize na tawag nila na, no? Okay. Ang mga conventions, travel, etc. Sila po na apektuhan tungod kay isang restriction sa movement. Oo. If there's no movement, there's no tourist, domestic or local, there's no money for them. Sila gina up to today. Oo. So, sir nga, maabot nga February 14, bisan na amon sir no alert level 3 ta Japon. Ang rate, sir, kamusta man ayhan, sir, nang may justice man bala, mapasaka, bala sila sang ilang, mga balayran abi? Hindi siguro. Kung ikaw ni Vicente, kabalo ka dutay lang siyang customer mo, kay dutay lang siyang kwarta, no? Nga sa kamot sang tawo, hindi egig ka pasaka, kaya kung magpasaka, why ka basi na makadto sa inyo? So most likely, they just even give a discount, no? Oo. Except lang sa mga pasaka is food prices and fuel prices. Munang duwa nga, hindi mo mapunga. Food prices, basic, every day you have to eat, no? Especially Philippines. Anong gina-first mo sa sining, February 14, 2 days na lang, makabangon ay hanatod sa rin ng mga, People, you might be thinking, ikaw dalaga ka, lover Yes. ka nilalanta. Oo. No, it's not only lovers that will go out. Also the families, they go out, husband and wife, bring their children. Even lola and lolo, they'll go out also. And Yes. the increase, it's ang basa gani isang akong kilala nga may restaurant, sir, siguro count kami ni siguro mga dobling sales na muna. Wow. It will not be only lovers, no, kita basta Valentine last kita, no. Even the families, the husband and wife, bring the children, lolo and lolas, no, may pension na, dalo naman ang mga apo, no. Yes. So we're expecting double just for one day only, Mama Andrew. Bobo So, diri Gracelyn. sa syudad sang Bacolod, no, sa mga lodging houses abi, ang ila sining rate aw man sa gihapon, wala nagtaas, no? May discount pa gani ang iban. Tsaka tiyan mo na lang Bobo Gracelyn, tiyan mo na ni sitwasyon, hindi ginis lang makapasaka presyo. Yes. Kay kung pasakaan pag giniti, ginang tao subong yung Bobo Gracelyn, ma-refuse ginaiya. Kung hindi, so ubrahon na lang ginaiya, mga strategies na lang bala, no, para makapaamag sa customers. It's either nga magpa-discount na lang ginisla kung may mga freebies na rabi. Para maganyat man ang mga customers Bobo Gracelyn. Kag subong mawandro limitado sa gihapon ang oras bala no sa pagtinir mo sa pila ka mga establishment tong litneran sa mga lovers abi sa mga pamilya. Correct. No, sa February 14 Mamo Andrew, 24 hours open ang kalabanan ng mga pension houses. Oo, okay. Well, at least tiyan mo na, no? Gating mo, mas labong mo Gracelyn nga makabatak-batak. Sang una, okay lang na iya, kay iway pa ni lain pa yung sitwasyon niya, no? Ito yung makasiling ka tiya nga mabuhi, gid bala? Ang ilang negosyo, mo Gracelyn? Yes, Bambo Andrew. So kabay pa no sa February 14, no hindi lang mala Bambo Andrew magtuga sang dugang na mga kaso diri sa aton nga syudad or sa bugos sa probinsya sa Negros Occidental. Correct. So kabay pa mangin matawhay kag mangin disiplinado ang mga utod ta kung ano labi na gid ang aton mga magkahagugma. Oh, okay. So, Bobo Gracelyn, speaking of Valentine's Day, kamusta naman yung panumdum sa mga kapulisan sa aton? Di ba Mondro, ang aton mga kapulisan gahambal gid nga maghalong sa adlaw sang Valentine's Day Maghalong gid. Yes, maghalong gid. No? Para sa imo maghalong gid sa mga single. Yes, maghalong gid sa mga single kay base hindi ka na magbingkong Andrew. May Imbes ano nga ka nang gapangita ka pa o kung gapanago ka pa subong ti bullseye gid. Yes, no? So, kabay pa ba mo, Andrew? Bullseye? So, mga Andrew, balik kita, no? According kay... Bullseye ni Cupido. Oo, ni Cupido. Ay, ni Hindi lang ni Cupido. COVID. Na mo na dapat. Yes, no? Ano bali sa mga kapulisan diri sa aton sa Bacolod?
So mo Andrew, as always, maghalong gid kita permi. Kag dublehon ta paghalong sa sininga Valentine's Day upon adlaw sa mga tigpusoon according kay Police Colonel Thomas Joseph Martir no ang atong sininga City Director sa Bacolod City. Mo Andrew, ang mga kapulisan ta ang tinerno o kon mang-invisible sa mga lugar sa diin ginakadtuan gid sa mga magpamilya, mga lovers no kung sa iban pa nga gusto magwa Mabo Andrew. So wala man ginahambal nga bawal but may limitations no, may mga pagsulundan nga sa gihapon dapat gid i-apply sa kaugalingon para nga ang iban man Mabo Andrew no para synchronize bala ikaw gid sa pinakasaugalingon mo ti ang iban sa tinaman ti may ara sang successful no nga result maayo nga result sa inyo tanan kag diri man sa ato sa syudad sa Bacolod ko ato padum naman naganubo na gid ang kaso ta no downgrade na so kabay pa Andrew matapos ang Valentine's Day mangin manubo no ang kaso kag ano na kita malus na no ukon mangin mahalog na ang ato sininga alert level status especially diri sa City of Smiles Bombo Andrew. So Bobo Grace Lane din, as you have mentioned, City of Smiles. Buwas, smiles man ay hanang ma-experience mo. Hindi lang smile, kundi smiles. Everyday mo Andrew. Everyday. Everyday na yan. Oo. So, kalau ay man na siguro nga buwas lang ko ma-smile or mapakita sa akon madamo nga manyag nga smile. Dapat smiles gid everyday, no? Yes, Bombo Andrew. Kay kung ga-smile ka ko, no, layo ka sa ginatawag nga mga balatian, bala sa tagpusoon. Wow! Amo gid na no? So dapat ano na siya healthy na siya kuno especially wala Bombo Grace Lane kon ang isa ka individual malipayon bala. Oo. Pero may nagayuhom bala, no? Yes. Kabudlay man na guro kung katos bata mo ga dagdag ang nawong, no? Dapat smile gid. Oo, iban ti hindi man masyado gid gwapa o kung gwapo kung wala ka ga-smile ti madugang pag nang ano kalaway mo amo gina dapat smile ka gid no. Smile kay nga ang smile Bombo Grace Lane it brightens the days sang isa ka persona. Masugata mo daan, no? So dapat amo gid na no. Hindi kita bala maging grumpy every day. Yes, no? Bisan magalom kis ikaw yaga smile ka, imo yung adlaw, ya bright na bright. Mo ginati. Sige, no? So, tinambal sa ato ni Bacolod City Police Office City Director, Police Colonel Martir Bombo Grace Lane. Ari pa mo, Andrew, pamatian ang mga reminders ang aton sininga City Director nga si Police Colonel Thomas Joseph Martir. Okay. So, as for my reminders at aming Valentine's, no, please mag-ingat. Do not miss the mga lahas. Ganun pa rin, just like Semana Santa or Kalag-Kalag. And bakit mag-overcrowded ang aton ng mga landing houses. Yes, sir. So, sige lang, kaya we will be visible during those days, no, to ensure safety ng tanan. Okay, do ara pa manggit ang COVID infections so ingat-ingat lang anay guro. So do away with the mga activities that just like we are doing before nga mga Valentine's. So instructed na sila for Monday. Kabalo man ta nga I'm sure damo ng guro Monday day. So we will be visible sa mga areas nga frequent ang mga tao damo nga as regards nga ara pa man gid ang aton COVID although tayo naman lang, but still, halong kita gyapon, no, to avoid the spread of COVID-19. Continuous na yung amon operations against implementation ng minimum public health standards. Usually kami ticket every night, every day, lalo na curfew, muna nga amon focus. As my reminders, no, for the upcoming Valentine's Day, still, ingat gyapon, wear your face mask, distancing with perming, hugas, and to avoid being infected by COVID-19. Kaya patapos naman gini nga itong problema, at kabudlay na nga pati malastas pa kita. Bobo Grace Lane. So, okay, gid na siya, no? Simple na siya tuod nga mga reminders, but hindi na ito niya pag-take for granted lang. Kaya nga, kung ma-timing, kung ma-jackpatan ta, di problema, tagid na.
Yes, Mamandro, damo kita dapat nga panumdumon halalungan no sa adlaw sang Valentine's Day Oo. kag amo na Mamandro ini talang pagkalimtan ang essence sa gihapon sa amo ni nga celebration amo Correct. na ang paghigugma. So mo gina no ti nga mo na subong mo Graceland basta February kuno ti bulan sang tagipusoon o kon bulan sang pagigugma. So ti amo ni dapat gid nga ang culture binaton bilang mga Filipino. Do na anda na naton nga every February 14 ara gid na iyas ang Valentine's Day no. Ti dra naghalin niya da sa kay Saint Valentine's no. So dra na da ang history sa ang Valentine's Day. Bombo Graceland. Bombo Graceland, salamat gid. Yes, Bombo Andrew, live kita diri sa Capital Laguna. Ini si Bombo Grace din Lobato naga-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamo salamat kay Bombo Grace din Lobaton live sa Patrol no matapos nga ginulong sa aton ang mga latest happenings no kag mga latest update nga nagluntad man diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. No, update na sa naghilapit na nga Valentine's Day mga kabombo. No, kamusta? No, kung gusto niyo magpadulong sa mga hotels and lodging houses, no, kung may mga plans ka mo for this coming Valentine's, no, tigin ibalo man nato, no, kung ano na ang lakat sa businesses, especially sa mga hotel industries. Reminders mismo sa mga kapulisan sa ato ning mga kuturan nga magapadulong base especially kung maga-date ka mo be, no? So halong-halong gid kita. Doble halong lang, no? Mangin mabinantayan kita sa tunga palibot kay way labot kay COVID, may mga threat pa gid sa palibot nato. Time check 35 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang aga. So mga kabombo, no, padulong kita diri sa ato nga bisita subong nga aga. No, kung may bago kita diri nga topiko nga atong pagatalakayon no sa subong ning aga no diri sa atong nagapatay nga palatutunan na Bombo Report sa first edition. This time makaupod na naton si Bacolod City Public School Teachers Federation President nga si Mr. Richard Hilangre. Natuoy sa topiko ni Blas Subong no may isa ni ka senatorial aspirant nga nagasiling gid nga ang voter kag ang human rights education mangin kabahin sang curriculum sa eskwelahan. No kay mayari di subong nga ginatan-aw nga kada isa sa ato especially sa mga kabataan bala sa mga ulihing tubo nga dapat ma-educate gid sila no kung ano gid man ang matudtuod nga panggobyerno sa pungsod Pilipinas ang kagang ilang nga kinamatarong. No kada ang kinamatarong naton in kada isa sa aton ti di nato mabalaan kung ano mo no. So mas maayo gid man nibla kung ano ni ang kung amo gid man ni ang tuyo no nga dapat ang pagtuon no when comes sa ato ning history isa na da no Philippine history nato ni di na madula. So ang mga constitutions dira no mga lagi isang unang ang sa subong aton bing gina-enjoy no mahibaluan man sa mga kabataan subong no especially mga huling tubo bala no kay subong pindido grabe man bi ang mga ang mga informations nga galaptaman sa social media. One thing dira, no? It's either informative bala o kung hindi, no? Pamangkot kung may mapulot balang kabataan o kung wala. Kag ang isa pa gid sa mga concerns dira, accurate bala ang info, no? Accurate o kung hindi o kung misleading ang mga informations, maka-trigger man na mismo sa mga kabataan. So tisubong no, not only sa mga high school students, sa mga college students, we know naman no nga kada isa sa aton, especially sa mga kabataan nga mahiligon na magamit sa mga social media. So, may mga hibaloon ni naton kung ano gid man no ang reaksyon sa mga manunudlo. Kung ipasakop man mismo no ang voters kag mga human rights education nga dapat magkigabahin man o kung mabahin sa nga curriculum diri naton. Imagine mo daan nga sa nagligad tong tuig for how many years na kita nga wala kita nakabalik gid sa normal nga approach ng education. So, ang learning gaps ng kabataan is mostly affected gid. No, kita diri dan sa Asya ang ulihi subong, no, when comes sa quality standard sang education. Sige, aron sa piyakan niya itong bisita si Mr. Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Sir, good morning. Welcome diri sa Bombo Radyo Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew. Good morning, Bombo Andro. Kag sa tagpalmati sang Bombo Radio, mayang aga sa inyo tanan. Okay, Sir Hilangre, salamat gid sa tiyempo mo no. Bisa na mo ning oras kagid sa amon dire nga tutok man kay nagaupod man sa amon. But Sir Richard no, so para sa inyo bilang mga teachers man kag sa mga manunudlo naton nga mga heroes, mga modern day heroes naton. So Sir Hilangre,
para sa imo bala nagakadapat gid man bi nga ilakot ni ang voter and human rights education diri sa aton sir, curriculum diri sa Pungsod Pilipinas kay we know naman sir no, especially mga ulhing tubo no para matutukan man bala kay makaibalo man sila sa ilang mga kinamatarong sir Hilangre. So we are really in favor, Bombo Andro, nga dapat iniilakot ang human rights education. Ang insakto nga pagpili sa mga kandidato. Correct. Ang pag-edukar sang aton nga mga kabataan kung ano ang ginatawag nga good governance. Ano ang mga quality, mga traits ng isa ka maayo nga kandidato nga pilion. Paano malikawan ini mga piki ng mga news historical revisionism. Sir. Kay we cannot deny right now nga there is an effort nga pag-uhon lang image sa kasaysayan. Ang kasaysayan as we know it, no, nga history is very cruel judge. While you are living, kung ikaw being participants, if you have money, you can manipulate. But later on, hindi mo na manipulate kay ang istorya cruel judge siya kung ano yung ginhimo sa imo pamilya or whatever. Magagwa giniya sa history, no? So amo na nga we are in favor niya sang pag-edukar sa atong kabataan sa subong against sa mga fakery ni blang mga news, no? Kay subong nagbago ang dagway sang aton nga pag-deliver abi sa mga reports unlike before nga mga established nga mga istasyonan like Bumbo Radio or other nga mga newspapers abi subong ya tiga sulpot-sulpot nanday ako sino mag-create sa mga blog playa nga ti wala na permit ti mayor na yakon ang naga-vlog dira may mga high credibility. So for the sake abi nga propaganda or ginhire na sila sa isa ka politiko mabaguhon ang kasaysayan, so dako ina siya nga kumabasahan sa aton nga kabataan, dako lang kabutigan kag matiplang man ang atong kabataan kay ang atong kabataan not less than 6 hours a day nag-expose sila sa social media. Kung kisa ako nang nila na makita karon mga piki, mga kabutigan, so nakabalo na kita nga sa history, naghambal na gito yung chief propaganda officer ni Hitler nga si Joseph Goebbels. Kung ang butig sulit-suliton mo, mangin matuod din na sa uli. So amo nagakatabo sa Bombo Andro nga kinanglan ang eskwelahan mismo amo ang magtudlo sa kabataan kung anong human rights. Wala kita nakasalapo sa history sa Philippines nga ang goals of humanity, ang world history, ang iyan ang kadulungan amo ang pagrespeto sa human rights. Yes, sir. Subong ang human rights ito gindemonized bla yan, no? Gindemonized in the sense nga if you are advocating for human rights, it appears nga ginapagawa nila nga you are anti-government nga hindi na, no? Hindi na mo kaya sa aton nga Bill of Rights ara tira mga human rights kag nga may mga Magna Carta kita sa subong inatungod sa struggle sa mga tao sa una against sa mga hari. Correct, sir. Na-achieve naton ang aton nga matutuon nga mga kailwayan bubuadro. Okay. But subong ni sir no, we know naman nga ang sa bahin sang kung tan-on ni naton mabilong ni sa subject sa mga aralpan. Because kay ang Philippine history is under sa araling panlipunan. But Sir Hilangre, kung amugin man nibi ang matabo, separated ni siya nga subject, sir? Or no, may duga gini siya as a new subject para sa aton nga mga kabataan, Sir Hilangre, kung madayon gid man. Mas namin guro nga na separate subject siya kay kung guro ang kas na akong gisado gadali lang bla. Kag mapadalman siya sir kag matutukan sir mo no kung i-separate siya bla subject no. Debatihan no. Kag parang ang kamaturan nagagawa na sa debatihay mo no. Correct. So kinalan debatihay wala lang pangakigay. Bisan oppose na sa subyo mo so lihi maka-arrive ka mo sa kamaturan ang lang ginatawag nga Socratic method nga kuan mo bigayin ang question and answer kay wanay gid i-doubt mo anay ang ginatawag nga kamatuoran sa subong kag you will arrive to what is really genuine truth later on. Okay. So the most important thing lang di Sir Hilangre is paano i-utilize lang gid binuang mo ni nga size ang subject kag mga topics sir no? So kuan gid no ma-apply gid ayon niya sa aton nga mga kabataan kay before sang election time. So tudluan sila ano ang katangian or characteristics sa isa ka maayong kandidato nga magadala sini.
Correct. Hindi lang, we cannot deny right now, bumuandro, at personality type of kuaning aton, pagpili lang, ako nagwapuhan, doon na nag-hambal, o kung na may na-admiran. Oo, damo kwarta, be. So later on, hindi mo yung pag-ikwa nun, ngayon galit siya, may history ni sa pangawat, Oo. may history sa pagbinutig, or whatever. Tigali kay ang aton lang, practical kind of leaning tas isa ka leader. Correct, sir. So tama kalayo, and later on sa pagsala sang pagpili sang galipol naton nga mga kababayan, Oo. tanan tayo nag-antos, and then kwanta divided as a nation. Oo. Right now, though ari naman kita ulit sa pag-divide sa atong kawalingon, so though very crucial ni siya nga part sang history right now, Oo. ugaling kay tinunahan isang pikiri subong aton nga kabataan. We hope nga ang aton nga mga millennial subong magtuon kag mag-edit sa kasaysayan kay mga maalaman ni sila galing nga tigiban sa sila tinaimpunan naman sang hindi mayob lang mga information. Yes, sir. Alin mismo sa mga sa TikTok, sa FB, Oo. and then sa YouTube. So nagpangako ani mga dagko ang mga kumpanya sang information kag entertainment na baguhon nila puti siyempre we cannot deny nga may history sila ang mga diktador sa kalibutan na create po sa pagbayad lang sa siningang mga dagko ang mga network nga sa internet. Oo. So they can really create, no, kaya they can make and unmake a person. So may history na ni sila kag amo na nagaguluwa sa subong sa gin-expose man ni Maria Risa gani isang uli lang buwan. Oo. Okay. But Sir Hilangere, no, para sa imo nga pananawan, kag sa observation mo man, no, kung base subong sa mga module sang kabataan, in related man bi sa ato ning nga topics when comes sa Philippine history, kag sa ato ni nga mga kuno kita nga mga topics bi nga do kung saan pablado hindi gid bala matutukan la Sir Hilangere. So para sa imo sir, kamusta sir? May mga ang lakat sang pagtuon sa kabataan in relate sa aton ding Philippine culture diri sir? So ang aton sa Philippine history sa subong dito nag-downgrade ang aton nga pangtudlo sang history hindi na face to face. And then ang history sa subong do kahapyaw lang bla kay unlike before Philippine history and struggle kay ginatun-an dira ang mga pangabuhi sang mga heroes naton kag ang aton ginagyan sa mga conquerors naton. So uli na nun siya naton do naglight lang ining pagtudlo, for example sang February 4 last mga weeks lang. Yes. So Philippine-American War. So hindi amak nga sobra 1 ka milyon ang napatay during the time, pero why na i-mention mismo sa aton history ko na mention isa lang naka-sentence, why na padalman. Kag we are demanding actually sa US kani mang pangayo sila sa pasensya sa natabo sa history. So inatanin ng mapropadalman ina siya nga ang aton nga mga lahi perti niya ka mga conquerors kag mabato niya sa pang daog-daog. So why na galing na sa subong do medyo to please siguro sang aton nga mga conquerors nga subong manugpahulam naman sang kwarta through the World Bank. Ito medyo ugoy-ugoy na lang man kag light na lang history kay most of the reproduction of the books kag ang aton nga spending coming from our education are also borrowed from Australian Aid, World Bank, Asia Development Bank. Antes magpagawa sa mga materials, may mga consultants man ini nga mga bangko nga ginatanaw kasi may mga critical nga mga mga parts ng curriculum nga against sa ila ginapapanas na nila guro no. So amo na siya nga dapat nga maging critical kita kag ang kamatuoran sa istorya hindi ta gini pagpabayan. So may isa gani kita nga dumduman si Napoleon Bonaparte. So hindi bla gin maayo pa tong hinimuan niya gani sa France, but later on tigin depose siya and then nagtry siya balik liwat na ikaduha o katatlo. Pero later on why gid siya balik, no? Meaning bisan ano mo to siya kadiktador, kapoderoso. Ang istorya hindi ka nagid ka ba balik akon daw hindi na gusto sang tao bubuan. Okay. But in speaking of this Sir Hilangre, kung amo gid man ni ang ipatuma no, we know naman nga ang mga kabataan subong sa mga especially sa mga ulihing tubo bala Sir Hilangre nga do why gid bala idea sa natawag bisang mga kinamatarong kag aton diwi nga mga kung sa voters education pag-istoryahan. So this coming election ang subong dati pakilala pasikat-sikat na wala na nimo no. Kung sino masikat amo na ang posible nga magdaog. But Sir Hilangre, speaking of this, for this type of implementation, kung amo nang ginahinga man mismo sa pila ni ka mga aspirants,
may posibilidad ni Sir Hilangre nga pagasakaan man bisan pila ka porsyento ang sweldo sa mga public school teachers, Sir Hilangre, kay for how many years naman nga ginahingyo ninyo, no, ang mga manunod naton nga bisan pila ka porsyento lang da masakasakaan na kay ang ilang trabaho tama na ka-loaded, Sir Hilangre? So sa naligan nga inadlaw may ara kita nga forum sa aton mga senatoriable sponsored by Alliance of Concerned Teachers tagin pasikto naton dito mga senators, no? Yes, sir. Damo man to favorable nga mga senator sa House sa mga teachers. Oo. Kag kinahanglan gid Bubuandro nga pasakaan ang sweldo sa aton mga teachers kay makita naton dira bisan sa mga YouTube lang ang mga presentation. Oo. Nga ang aton yung mga teachers gina-share nila ang ila resources. For example, may isa ka teacher nga na-touch makita kay pagkakita sa estudyante niya alam ko hindi ito hindi niya kaya ang lesson, gutom ito. So ginautikan niya lang kuno you go to the canteen, mention my name. So meaning naton makita nga it's not only for the family of the teachers but for her students gina-share sa teachers niya resources. Correct. Kung teacher ka bubuan doon, hindi kanya kabatas ang makita mo na ba tudlo ko ni gusto mo ning kabataan, hindi sila kapalot. So in one way or another, you would really help, no? Isa, dua, tatlo nga kabataan amo nang imong mabuligan. You can just imagine nga mga 1 million naman ang mga teachers mo sa bukos sa Pilipinas na maka-encounter din sila sa dagway sa kapigaduhon nga hindi iya madala iya sa kwan na purely academic, kundi you will really touch the heart of the students, the mind, no, para nga makapabago ka. So love pa na kay kung kisa ti alin sila panimalay, wala pa sa love, no, ti puraw lang tiya impierno, pamuyayaw. Pag-abot sa eskwelahan, pangitaon lang ginatawag nga pagigugma, kung hindi na mahatag sa teacher na kung kulang sa resources. So most likely ini nga bata so maging anti-social. So muna siya nga kadako isang papel sa mga teachers kay kung wala sang love sa panimalay, kadamo man sa broken families natin right now. Correct. So kabay pa nga makita ina sa eskwelahan mo na ginahimong eskwelahan nga child friendly para nga ma-accommodate naton atong kabataan kag mag-iyahan sila mo na nga we believe sa nga mga teachers if we open the gates of the schools, meaning akomodahon naton atong kabataan, we will close the prison cells, no, ang gate sa mga prison cells sa mga amo papati. Okay, sige. With this, Sir Langre, ano mo na lang, mensahe mo na lang before kita magtakop, sir. So sa aton ng mga kabataan, we cannot undermine you, no, na we cannot judge you nga tibaw why kiti pakialam, social media lang ni. We do not judge you because we have a generation gap right now. We always believe nga atong paglubong to isang sikreto lang nga paglubong to sa kay President Marcos ni President Duterte. Isa lang ito ka millennial ang nagahilibion nga nagaprotesta, meaning dito makita naton nga we cannot judge the millennial nga do pa pabala lang gid kay mismo nakita naton sa subong madamo sa mga millennials sa guwa nga critical naman sa situation sa aton. Okay. Sige, with this, Sir Hilangre, thank you, good, and good morning, and have a blessed Sunday, sir. Thank you. Thank you, kay Bubuandro. Have a blessed Sunday sa tanang tagpormati sa buong. Okay, sige. Mga kabombo, napatayan natin no, si Sir Richard Hilangre, ang isa ka manunudlo kag presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Tuhoy man sa iyang pagtanaw man no, sa posible ni mga pag-additional base ang dugang mga pagtuon, no? Especially sa ato nga mga voters education kag sa human rights education. Kung pabor man sila balano nga idugang ini bilang mga subject, especially sa ato nga mga kabataan o sa mga estudyante man. Time check, 53 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang aga, mga kabombo. Doon ginapulapos kita sang tiyempo. Kag rilagin man kita kutob sa itong kapalatuntunan ng Bombo Reports, first edition. Ini ang inyong korbahan si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Tip sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga